Ang balatian nga ginatugas sang pangunahuna mas mabugat pa sa balatian nga ginhimo sa ngaton lawas. Kag ang isa sang mga manugbulong sini nga makahatag sa aton alibyo sining aton balatian sa pangunahuna wala sang iba nang aton lang nga manunubos nga amo si Ginoong Hesukristo. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, ukon pagsiding sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department. Sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College in collaboration with the School of Theology, Agora International Ministry, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kag sa siningation, ako nagapasalamat kag nalipay mga kauturan nga ang akon duwa kaupod subong. Ang isa namo naton kaupod, ang aton nga din sa aton nga School of Theology, wala sang iban si Pastor Dr. J.C.J. Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag mayong adlaw man sa tanan naton nga mga kaabyanan nga nagapadayon gid sa matutom nga nagasunod sining aton programa ang pagtuon subong. Thank you gid Pastor sa imo nga pag-accept sining aton invitasyon na nahidlaw na kita kay Pastor madugay na nga mga tiniyon nga wala siya nakaupod sa aton tungod sang iyang kasakoon bilang din sa aton nga School of Theology. Ang sunod nga ako napakilala sa inyo, graduate siya sa Bachelor of Secondary Education, major in English. Bago lang siya nag-graduate, makotoran sinilanggit nga bulan sang Hunyo, wala sang iban si Sir Karim Guadalupe. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man sa tanan nga nagapamati no sa sining nga programa. Kabay nga ang Dios bukas sa aton tagipusoon kag panghuna-huna nga sa gihapon aton matukiban kag ma-appreciate ang mga butang nga aton pag-diskubrehon sa sining adlaw. Amen. That's correct, Sir Karim. Kag wala gid ko nagsala mga kauturan sa pag-ibitar sining akong duwa ka mga guests sa sining ation. Ari na kita sa lesson 8, free to rest, kung sa hiligay nun pa hilway sa pagpahuway. Apang sa hindi pa kami mga kauturan magasugod sa atong diskasyon, akon anay itamyamon ang aton mga kauturan nga nagasuporta gid sa aton nga media ministry, si Brother Elgin Taiko dira sa Aparicio Seventh-day Adventist Church dira sa Aparicio Ibahay, Aklan, kag aton mga kauturan dira. Ang aton mga kauturan sa Dulungan, Seventh-day Adventist Church dira sa Capiz nga nag-contribute sang inyo amot makaturan amon gid gina-appreciate na. Kaupod ni Elder Marvin Binasahan, si Elder Junito Puentes kag si Elder Cyrus Galia. Kabay pang ang Dios magapakamayo sa aton. Mga kauturan, hindi ka malipat. Ara gyapon kita sa Radyo Bandera every 8:30 Friday up to 9:30. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Sa hindi pa kita magsugod mga kauturan, kag sa hindi pa magbasa si Sir Karim sang aton nga sadsaran nga teksto, akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagduko sang aton mga ulo sa aton pagpangamuyo. Magapangamuyo kita. Diyos nga balaan karon nagakari kami sa imo atubang kag nagapanawag sa iyang balaan nga ngalan sa pagpasalamat sang panahon sa liwat
nga kami makatuon sa imong pulong. Kabay ang kaalam, nginyara sa amon kagang paghangop, kagang balaan nga espiritu, amo ang mga influensya sa amon nga tunga, sa pagpaatag sini nga tanan, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sir Karim, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga teksto sa sininga lesson no, makita sa may Salmo 27 bersikulo 1 nagasiling, ang Ginoo akon kapawa kag akon kaluwasan, sino bala ang kahadlukan ko? Ang Ginoo amo ang kaligunan sang akon kabuhi, sino bala ang kahangawan ko? Amen. Kanami sa aton nga teksto, Pastor Sir Karim. Nga kun ang Ginoo aton Ginoo, kun ang Dios aton Ginoo, wala gid kita sang kahangawan. Yes, free to rest. May duwa kita ka karakter. Sa last time, ang aton nga karakter nga gintunan, sa lesson 7 kag 6, amo si Joseph. Okay. Karon ang karakter nga aton nga sadsaran nga aton masugata sa sining aton nga pagtuon sining leksyon 8, ang tawong paralitiko nga gin tunton sang 4 ka tawo sa tubangan ni Jesus nga ilagin buwan ang atop kagang isa ka karakter nga tuntunan amo si Elijah. Okay. Si Elias. Yes. Pastor, sang pagtunton sa aton nga Sunday nga leksyon. Okay, healing rest. Sa pagtunton sa tong paralitiko sang iya mga amigo nga mga ang 4 ka bilog kag dira kay tungod sa kadamo sang tawo hindi sila kasulod. So ang ginhimo nila ila ginabrihan ang atop. Kagintunton ang paralitiko. Nakita ni Jesus ang pagtuo sang 4 ka mga abyan. Kag naghambal si Jesus nga utod ang imong ang imong nga sala ginpatawad. Ano pastor ang amo na ang hambal ni Jesus nga ang imong sala ginpatawad nga way sa naghambal nga tindog ka ayo ka na. Yes. Katahom sina nga pamangkot pastor no kun aton talupang dun gid ang pila ka mga komentaryo nga naangot sining istorya. Ining tawo gali nagbalatian ini siya bangod sa iya kaugalingon nga himuan. Yes. So samtang siya nagbalatian, ginakondinar na siya sa mga Pariseo, sa mga rabbis, nga ang imong kaso hopeless ka na, hindi ka na mag-ayo, mapatay ka na lang sa kaakig sang Ginoo. Kay sila nagapating ang tagsa kabalatian gintuga sa Ginoo resulta sang sala sang tawo nga iyang ginhimo. So ining tawo ara na siya sa wala nay paglaom. Wala nay paglaom. Sang iya nabatian si Ginoong Hesus, siya nagatuong ang iyang sala mapatawad. Basically, ang iyang ginahandom espirituhanon lang gid nga pag-ayo, maskin hindi na siya pag-ayohon sa iyang balatian o maangkon niya lang ang assurance sa Ginoo nga napatawad sa iyang sala, maskin mapatay pa siya, okay na sa iya. Nabasa ni sang Ginoo. Nabasa ni sang Ginoo. Sa bagay nga sang ang kasulatan gani pastor nagsilinggid nga siya ginag-request sa mga upod niya nga didto ako sa atop iagi buksin niyo ng atop kay hopeless hindi siya kasulod mo, hindi man siya kalakat, hindi mo sila kapanagilot. So sang didto naging tunton na untat ang pagtilipon-tipon dito sa sulod. Kaya imagine ka, busluton ang atop dito, no? Kag sa ila, hapos ng ilang paghimo. Nabasa sang Ginoo ang ginbatyag sini nga tawo. Sa bagay, nga sabay lang nga magsiling siya, tindog ka kag maglakat. Ang ginsiling sang Ginoo, ang imong sala napatawad. Kag sang pagkabati niya sa ito, pastor, nakabatyag sa sang pag-ayo sa espirituhanon nga kinabuhi nga wala niya maangkon nga kalinong kagkalipay nga iyang nabaton. Yes. Mga kauturan,
kadamo sa aton nagapangunauna kag amo man ni pastor ang pangunauna sa mga katawan sa na during the time of Christ and even in the Old Testament nga ang sala tuga ang balatian tuga sang sala kag amo na sa imo ginambal amo na ang ginaharbor o kon ginabatyag sining paralitiko and even his four friends do amo ginang ilabad siyagan subong ang aton ginagamit sang kalabanan mga tao ang word nga karma. Apang mga kauturan, inang karma, hindi na Christian word. Budi, kanina, Hindu. Iyan na sang Hindu nga word nga cause and effect. Nga kung anong imo nga buha nga sala, mabalik sa imo. Muna sila nga karma. Yeah, Sir Karim. Matuod bala, paano ni Jesus na divert ang attention? Sining paralitiko kag sang iapat ka mga abyan nga ang hindi to siya cause and effect ang iya balatian. Ako agree ko to sa ginambal ni Pastor Tomado no. Pastor Aragon nanong dito sa paralitiko. It was indeed no ang para sa ako ang pinaka first gift ya gito nga na-receive atong forgiveness. Ang pagpatawad sa Ginoo sang iya nga sala. Ato ya ang pag-ayo sa iya nga physical ya nga kahimtangan niya, it was just only a compliment bala. Compliment lang to ya para sa iya ya ang nabato niya gid nga pinaka precious nga gift gid nga ginhatag sa Ginoo ya. Ato ya ang forgiveness nga hindi mahatag sa iban nga tawo. Natingala gani yung mga eskriba dito nga paano how come nga pwede sa makapatawad man. So in that case no, it was hindi to ya kwa niya, hindi to ya nga atong ginhambal ni Jesus Christ bala sa iyang hindi to ya kwa niya. Ang dream mabasa nato sa My Desire of Ages nga may nahimo sa nga butang nga biskan sa iya kaugalingon bala pastor hindi gid siya proud bala. So insakto gid nga sang ato sa didto sa may roof didto ang iya lang gid nga hunahuna yang mapatawad lang ko sang sang Ginoo ya okay na ko okay na ko yan. Kung ayoko niya gid man ko ya so compliment lang na pasalamatan ko na lang na somehow ya ginaayo ya akong physical nga. Yeah, Sir Karim kanami sa imo gingamit nga word nga compliment. O kon ikadua lang. Paaman na lang. Yeah, paaman na lang. Kaya ang iya gid nga una nga tuyo nga madula ng guilt niya nga ginaharbor ya, ginadala-dala ya nga mas makasasala siya. The reason nga nagpa-paralyze siya. Ti nakita ina ni Jesus. But on the other side, ang sapyak naman, ang mga tao katanaw, labi na ang mga Parisiyo kag mga eskreba, they question about that authority. Yes, Pastor. Anong imo mahambal sina nga gin-question sa mga eskreba kag mga Parisiyo inang authority nga ang imo sala na patawad. But on the side of that paralytic and his four friends, that's the best gift that they have received that day. Nauna nga butang ang Ginoo nakabasa man sang ilang panghuna-huna sini mga Parisiyo. Sa bagay nga ginakondinar nila sa ilang kaugalingon ang Ginoo siling sang mga eskriba kag Parisiyo. Ginpatawad ang iyang sala. Sino bala ang makapatawad sang sala kundi ang Dios lamang? Di nabasa ini sang Ginoo. Sa bagay nga nagsiling ang Ginoo sa ila. Ano bala ang inyong panghuna-huna nga abala nga nagapanghuna-huna kamo sini nga butang diin bala ang mas mahapos ang pagsiling ang imo sala na patawad o kung tindog ikaw kag maglakat gikan sa imong haligdaan apang agud to magatuo kamo sa anak sang Dios nga amo siya si Ginoong Hesus nagatudlo sa iyang kaugalingon ako nagasiling tindog bangon kag maglakat. Sa sadto nga panahon. Nabatyagan daw ako ma-imagine siguro nga daw na may electric current siguro nga batyagan ini nga tao kag hinali lang siya nagtindog kag naglakat kag dako kaayo ini siling sa mga tao. Grabe wala pagid sing may natabo sina diri no. Apang ini nagapakita lamang kung ano ang Ginoo ka concern sa aton hindi lamang sa aton physical kundi labaw sa tanan sa aton spiritual nga pag-ayo sa atong sala kag sa aton balatian sa
sini nga kalibutan. Yes, and that's correct, Pastor. Mga kauturan, that's correct. Ang ginambal ni Sir Karim, ni Doc JC, nga ang wala makita sang tao. Okay, ang nakita iya sa mga parisiyo kag mga iban nga tao, nga ang tao paralitiko. It is because tungod sang iya nga sala, o kung tungod man sang sala, sang iya ginikanan. Ang isa pa gid nga ako nakita ni Pastor, nga kanami sa kay Jesus. Amo man na ang ginahimo sa mga doktor subong. Kapila na ko, Pastor, makapa-check up sa akon mga balatian. Ang kalabanan, I do not know kung amo gini ang doctor, physicians, ethics. Nga wala sila gamasol. Sir, o kon Pastor, anong ginabatyag mo? Amo na. Pastor, tungod bala kay siguro, amo na, wala, no? Amo na. Daw wala gabasol. Ang gahipos lang sila. And then, ila lang tanawon nga, amo na ang kwan, amo na imo buhaton. So, no, sa imo nga ano ning laboratory test, amo na aton nga ayuhon. Pero, daw talagsa ang mga doktor nag-blame sa ato, sa iya pasyente, nga tungod nga wala ka man good ka inom, ano na, daw hindi ina masunson. And that is the attitude of Jesus as well. Na pagtuntun sang paralitiko, tanawa na, tunay na paralyze ka, kaya gamo ka. Wala na ginhimo ni Jesus. Usually, Pastor, ang tendency ng tao, pagbasol. Diba? Maskin pa sa Biblia, ara ang pagbasol. Si Adan, basol niya sa iba. Apang sunod sa pagtuon sa psychology, ang pagbasol sa tao nga nagabalatian, sang rason sa iyang pagbalatian, tuman ka makahalalit. Yeah. Nakaagi ko sina Pastor Anay, ang akon nga dulunggan, na in fact, tinakadto ko sa doktor. Siling sang doktor, ang imo ng adulunggan sa kulikot mo ginasang ko, no? Siling ko siguro, Dok, oo, amo gina, Dok. Di sabat sa akon, kulikuta man ang piyak. Siling ko sa ko, galing ko, hindi na ko magbalik-balik ng doktor ni. Yes, so, ang sa psychology, nagasiling siya nga, ang pag-blame sa tao, makahatag na asang factor nga hindi na siya magbaton sang sunod nga treatment. Yes. Exactly among ako nga ginbatyag. Amen. So hindi siya nami. Sa bagay nga kung imo nga i-blame, imo na lang itan-awon kung ano ang maayo nga butang nga imong mabulig kag tabangan ini nga pasyente sa iyang kahimtang. Yeah. So blaming hindi maayo. Blaming does not cure, does not help. Yes. Sir Karim, ang paralitiko mentally tortured. That's why ang ginuna ni Jesus, paamo man na sa aton mga kauturan, nga ang aton mga balatian kung kaisa tungod sang aton utok. Nga amo ang naga-inject sa aton. Yeah. Ano ang buot silingon ni Jesus, Karim? Your sin are forgiven. Do you have something to say? Para sa akon, Pastor, no, anang paghamba sa Ginoo sa iyang your sin are forgiven, no. We can say that as kwambala ng actual gid kag literal gid nga paghamba sa Ginoo sa iyang ang imo nga sala nga nahimo sang una. Nga mo na naghatag sing guilt sa imo nga mentally unrest kamay. Yes. Somehow bala hindi lang physical ang mahatag ko sa imo, but then mentally mahatagan ta kasing rest bala. Kaya nakita ko, Pastor, adri sa story bala, Pastor, ginuna yan ni Jesus Christ siya ayo ang root bala ang cause gid before siya before ya gid ayo ang physical ang physical, so gintanaw ya gid, so nakita sang Ginoo nga amo gid niya ang iya ginhimo ang mga butang nga ginhimo ya sang una nga hindi siya kuno proud of bala hambal pa ni Ellen White, so amo to yang ginayo sa Ginoo sa iya, and by saying your sin are forgiven, ginayo yang espirituhano nga kabuhi sining paralitiko kag another na mga ginayo sa Ginoo sa iya atong ginhambalan sa Ginoo nga tindog lakat ikaw sa mahaw ginayong iyang physical nga kahimtangan. Kanami mga kauturan, kanami isang punto ni Pastor Argoni, Sir Karim, nga kung hindi maayo ang aton espirituhanon nga sitwasyon, maayo ang aton balatian physical,
Apan kung hindi maayo ang aton nga spiritual sickness, mabalik-balik lang gyapon, pastor. Wala sang changes sa lifestyle naton. Di mabalik lang gyapon balik. But if you will change, if you will heal, if you will do something sa spiritual nun nga condition sang tao, there will be changes. And then, yes, pastor. May mga panahon, Pastor, nga ang pag-ayos ng Ginoo hindi physical. Yeah. Kung kaisa nagabalatian ang tao, magpangayo kita Ginoo, ayuha man ako. Apang ang sabat sang Ginoo, hindi. Apang ang pag-ayos ng Ginoo sa aton ara sa spiritual, posible ang pag-ayos sa Ginoo sa adlaw na sang pagkabanhaw. So, posible nga ayhan hindi kita maayo sa aton physical nga balatian, apang ang labing bilidhon kag importante sa tanan nga pag-ayo nga aton handumon amo ang aton espiritual nga pag-ayo. Kay kung naayo kita espiritual, maski pa hindi kita mag-ayo sa aton physical, sa pag-abot sang adlaw, sa pagbalik sa Ginoo, kita mangin kaupod niya didto sa duog nga wala nay balatian physical sa walay katubtuban. Yes, and that's correct mga utang. So, kanami sang ginhimo ni Jesus, kag ini leksyon man para sa aton, nga at least first, ang aton gid unahon, nga mangayo kita kapatawaran sa Ginoo. And then, siling ni Sir Karim, complement lang na, paama na lang na yan, nga maayo kita physical. Okay, ari kita pastor sa kay Elias. Nakibalo kita mga kauturan sang istorya ni Elias, ni Elijah sa English, nga may ara nga drought, may ara nga gutom, wala nag-ulan sang sobra 3 ka tuig. And then gin-challenge ni Elijah ang mga Baal, mga propeta sang Baal kag dito sa Mount Carmel nagpasundayag sila. Okay, nga bilog nga adlaw nga sige pangamuyo nga magbatunon ang halad sang propeta sa mga Baal ni Baal, wala gid until nga kasisid mo na ginbubuan pa ni Elijah ang ang iyang halad, nangamuyo siya, very simple prayer, kag ginsabat sang Ginoo nasunog ang halad. And then to the extent nga ginpamatay upod ni Elijah ang mga 350 ka mga ka mga propeta ni Baal. Pagkabalo ni Jezebel nga asawa ni Ahab nga hari sang Israel, ginhambalan, ginsulatan ni Jezebel si Elijah nga daw nakahatag kakugmat sa kay Elias. Nagdalagan si Elias tungod kay ginpahog siya ni Jezebel nga patyon man siya katulad sang pagpatay sang 300 ka mga propeta. Pastor nga ang nagdalagan si Elias. Isa ni ka masubo nga sitwasyon sa kabuhi ni Elias, Pastor, no? Kung aton gitan-awon mga kauturan ng original nga mga pulungon sa nga teksto sa naunang hari 19 bersikulo 3, hindi basically ang kahadlok ang nagpadalagan sa kay Elias. Kundi kung ano ang nakita ni Elias sa sitwasyon matapos ang mirakulo, matapos ang display sang Ginoo sang iyang gahom, nakita ni Elias nga wala epekto sa mga tao. Wala epekto sa hari. Si Ahab, amo lang gihapon. Si Jezebel, powerful gihapon. Wala sang reformation sa kabuhi sa mga tao. Sa bagay, nga pagkakita niya, nabatyagan niya nga it was a failure sa iyang bahin, kag he was very disappointed, kag nahulog siya sining depression. Kag nagbuhi siya sang iyang pagtuo sa Ginoo, ginkugmat siya, sa bagay nagpalagyo siya. Kay kung aton kita no pastor, wala sang rason nga mahadlok siya mo. Mangani kay ginpakita sang Ginoo. Amo na to ang gahom nga ginpakita sang Ginoo. Uay gid sang rason apang bangod sang iyang disappointment, sang iyang depression, ini isa ka dako nga talalupang do naton sa aton kinabuhi, nga kun magbuhi kita gani sa saad sa Ginoo, niyan
at mabatyagan ang wala na kita sang paglaom, Yeah. wala na kita sang saligan, kag ang kaaway magmadinaogon sa sining nga sitwasyon, kag amo ning natabo sa kay Elias. Kay Elias. Nagpalagyo siya, hindi na siya kabalo, kundi siya magpanago, isa ka adlaw nga dalagan iya para lang makapalagyo siya. Nalimtan na niya kung ano ka makagagahom, kag kung ano ang Ginoo magaprotektar sa iyang kinabuhi. Kung lamang na nagtiner siya, kag nag-hold on sa saad sang Ginoo, kag nagatubang sa kay Jezebel. Siguro, ang Ginoo magapakita liwat sang lain naman nga mirakulo nga makapalig-on sang pagtuo sa mga katawhan sa ito nga panahon dugang. Yes, kanami pastor sa imo nga punto nga daw nadula ang ano ni ang pagtuo ni Elias. O kag tungod sang iyang ginapaabot nga there will be changes. In the life of the King Ahab, Jezebel and the rest of the people. Daw dira siya na nagkupos. Sir Karim, anong imo matugda sa sining nga sitwasyon? Why Elijah ran away? Insakto gid. Ako agree gid ko sa ginambal ni pastor no. Ato tungod nga disappointment sa makita ka bala pastor bala sa may paro sinabi sa may hustisyahan bala. Tapos may isa ka witness nga nagambal nga siya guilty gina tapos mambal dayon niya ang judge kaya not guilty na siya. Biskan may ara na nga witness nga nagambal nga guilty na siya kay ako giya mismo nakakita sa iya ginhimo. Tapos ang judge siya mahambal lang yang not guilty na siya. Hindi na guilty. So amo nang nabatyagan manikuan amo man nabatyagan gid ni Elijah nga napakita na ari ng mga mirakulo napamatudaan na nga ang Dios ang Israel amo ang tuod hindi ang Baal tapos hindi sila ya magpati. So amo nang naghatag insakto gito pastor naghatag sa iya sing depression bala kag ang depression hambal pa sa aton lesson ang depression kuno is lack of faith kuno pastor dito nadula bala ang nadulaan sing kuan bala sing pagtuo bala sa mahaw si Elijah nga ano man ning mga Israel man ano man ni ang hari sa Israel man nga hindi pa sila Japo niya magpati mo to nagdinala nagran away na lang siya. Yeah. So sa iya nga pagdalagan mga kauturan kabalo kita sang istorya nakalabot siya sang sobra sa kadlaw ang dalagan niya ti tungod disyerto nakalabot siya sa ano to nga klase sang kahoy sang bus brong Juniper tree nga daw silhig nga sa disyerto daw kalapad na sa iya nga mga ano ni nga mga sakop no sang dahon kag didto na nagpasilong si Elijah kagang hambal ang prayer ni Elijah I am no better than my fathers my ancestor. So, kapangabay na lang siya nga Ginoo. Patya na lang ko. Now, na-feel ni Elijah, Pastor, nga he was a totally failure. He was a total failure. Kag sila nga ba, Ginoo, patya na lang ko. Pero ang nami lang sa Ginoo, Pastor, no, naintindihan gid sang Ginoo ang sitwasyon ni Elijah. Yes. Nahangpan gid sang Ginoo ang sitwasyon ni Elias. So, anong ginimo sang Ginoo? Gin-providean niya sang ano ang kinahanglan. Elias, kung kaisa may mga katawhan nga depressed, no? Nga nagakinahanglan sang tabang, one way to help them amo ang pag-provide sing ilang need, no? Pagkaon, magtulog siya. Pag pukaw naman sa sumunod tunda, kaon, tulog naman. So, na-recharge siya, ang ginpakaon sa iya lasted for 40 days. No? Yes. So, ang Ginoo tuman kaayo, nakahibalo ang Ginoo sang aton mga kaluyahon, nakaintindi ang Ginoo, kag nakahibalo ang Ginoo kung anong iyang himuon, lamang matabangan kita sa atong sitwasyon. Yes, and that's correct. Pastor Karim, ang balatian sang paralitiko, mentally tortured siya. Nga tungod sa iya sala, amo na natabo sa iya. So, ginapasaan niya na adlaw-adlaw nga klase sa mga nga siya makasasala. That's why balatian nun siya. Si Elijah is also the same, tortured mentally. Nga sa iyang paninguha nga mag-repent ang mga tao, wala nag-repent despite amo na tong nahitabo nga grabe ang ginhimo sang Ginoo. And that's correct. God has a nice way nga papahuhayon na. Ang people who are mentally tortured, they need rest, spiritual rest.
Sir Karim, do you have any idea? Ato balang imo pamangkot bala pastor nga ang nag-praise bala nga nga ang patya na lang ko Ginoo. Why gid kuya Why kumpara sa nakupulos? akon, why kumpara sa akon nga papa, kumpara sa akon nga tatay. Actually, ang rason gito ya pastor kay he lost the privilege bala to reform the Israel. Yeah. Instead tani nga magstay sa dito pastor kag magpangwali dito nga nakita nyo niya ang ginimo sa Ginoo. Siya nag-run away siya, disappointed siya kaayo. It was the time tani pastor nga pribilehiyo para sa iya tani nga i-reform sila i-reform sila, gaan sila sing word of wisdom nagikan sa Ginoo pero ti nag-run away siya. Yeah. And that's correct. Sa aton nga Thursday nga election, rest and more. Ginsugo siyang Ginoo. Balik ka to. After nga kamulalong siya, after nga depara na siya sa iyang nga sitwasyon, he was commanded by the Lord to go back. Okay. Kag i-anoint ini nga mga hari, and also i-anoint si Elisha nga among magabulo sa iya, nga magapulfill sang ila mga buluhaton. Yes, Pastor. Aton mga talupangdan ang gahom sang Ginoo nga nakit-an sa inang still small voice. No? Ining still small voice nga nabatian ni Elijah amo ni ang tingog sang balaan nga espiritu nga nagakanavik sa atong tagipusoon. No? Sang iya inigin pamatian didto kag nakit-an niya ang giya sa Ginoo. Amen. So sa aton man kinabuhi mga kaabyanan, may mga problema kita, hindi kita magdalagan palayo. Dalagan kita sa Ginoo kag mamati sang panghikot sang balang espiritu nga magagiya sa aton sa dalanon nga aton pagalaktan kag sa butang nga aton pagahimoon. Yes. Pastor kanami sa imo nga idea, still small voice. Nga sa tapos si Elijah, si Elias, naka-regain sa iyang strength. Tapos siya nakatulog, pulo pa malandong siya. The still small voice, amo nag-istorya sa iya. Mga kauturan, may ara mo kita nga mga experience once in a while. Nga tapos kita na-exhaust na naton ang tanan nga mga pamaagi to solve our problem. And then, nakapahuway kita gamay, we need time to rest. Samtang kita makapahuway gamay, kag makapulo pang malhandong, mabatian naton ang tingog, ang gamay nga tingog sang balaan nga espiritu. Yes, Sir Karen. So, it was indeed, no? Kanami isang story ni Elijah. Yeah. Nga, hindi iya meantime lang yang arrest ang ihatag sa Ginoo siya galing. After yang agin anoint si Elisha nga mangin propeta sunod sa iya, naara na yang chariot, the Pharaoh chariot. Tapos sa mga horses nga magasugata sila, magapan sila. It was, kung gali ang plano sa Ginoo ya, it was an eternity rest. Eternal rest. Yes. Mga kauturan, wala na kita sang panahon. Kabay pa nga aton na nakuha ang mga punto sang aton nga leksyon, halin sa leksyon sang paralitiko nga ginaayo ni Jesus kag sang eksperyensya ni Elias. Akon pangabayon si Pastor Jesse Do Caragon sa pagatag sang iyang last word, Pastor. Kaangay sang paralitiko nga tao, Pastor, kag kaangay ni Elias, anuman kalain, anuman ka makasasala ang pagbatyag naton sang aton kaugalingon, anuman kalaot, anuman ka higko sa atong pagbatyag sa atong kaugalingon, hindi kita magdalagan palayo sa Ginoo. Dalagan kita palapit sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gid magahatag sa aton sang pag-ayo, hindi lang sa aton physical, labaw sa tanan sa aton spiritual nga pag-ayo. Amen. Yes, Sir Karen, last word. So, amo ato no, kanami isang story sang paralitiko nga tawo kag sa kay Elijah, madamo gid kita sing matun-an, Pastor. Nagahatag sa aton sing ideya nga may mga butang gid nga matabo gid sa aton as human as we are gid, may mga butang gid nga madakpan gid kita ka depressed. Yes. But then we should think about God, no. Wala sing imposible sa Ginoo. Ari nagahatag sing advice sa aton wala gid imposible sa Ginoo. We should run, no. Lakad lang tayo sa Ginoo. Dangop kita sa Ginoo sa mahatagan kita sa rest sa Ginoo. Yeah.
mga kauturan, may mga panahon gid nga bisan ano sa aton ka dugay sa pag-alagad. May mga panahon gid nga kaysa nagapilo ang aton nga ikog sa pag-alagad. Apang mga kauturan, never surrender, never retreat. Kung ano ang Ginoo sang una sa aton kabuhi, He will do the same with us. And then, ang isa lang gid ka punto, nga kabay pa ayuhon kita sa Ginoo sa aton espirituhanon nga mga balatian, and then ang aton physical will just follow later. Aton ito ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Salamat Ginoo nga ikaw gid nagupod sa amon nga pagtuon sining nga leksyon. Kabay pa nga may nakuha kami nga mga madalom nga mga leksyon, mga pagpamalandong nga kami magapalapit sa imo agud may kapahuwayan kami. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amon inig tanan ginapasalamatan. Amen. Amen.